Sa number 4, ginahimutig na naman ni 3rd District Congressman Javi Benitez nga ang congressional hearing amo ang nangin kabangdanan kung nga nagsarurot ang presyo sang kalamay. Suro sa kay Benitez, ang gamo nga mga aligasyon ang wala sang basi ako nang amo nga aligasyon ang wala sang basihan kag irresponsable. Iya ginaligar nga ini ang naggikan man mismo sa sulod sang Sugar Regulatory Administration. Sa isa ka privilege speech, ginsiling ni Benitez nga ang presyo sang kalamay ang ginapatod sang supply and demand kag indi sa ginapatigayon nga hearing. Ang dato suno sa iya nagapakita nga sang sumugod sang October 2025 nga milling season, ang total physical sugar inventory nagdangat sa 902,082 metric tons, mataas sa 44% kung ipaanggid sa nagligad nga tuig. Ang carry-over stock siya sa 738,633 metric tons, halos doble sa ideal nga buffer level. Sunod sa kongresista, ang ini nga mga kondisyon nagapakita sang excessive supply sa market. Dugang pa ni Benitez, ang Sugar Order number 8 nga naga-authorize ang importation sang 424,000 metric tons sang refined sugar kag naka-schedule mag-abot sa tunga-tunga sang July kag November 2025 ang nagdungan sa pagbukas man sang galing. Ang Negros sugar leaders ay nag-recommend sang 150,000 metric tons lamang. Ang timing kag ang volume sang import sa iya amo ang nagtuga sang pagsarurot sa farm gate prices. Nagdangat ini sa 2,000 pesos tubtub 2,200 pesos kada sako. Paglabot sang January 2026, manubo na sa production costs. Ang hearing sunod sa kay Benitez ang nakabulig bilang basihan sang extension sang Department of Agriculture sang sugar import ban tubtub sa December 2026. That moratorium is the single most important protection our industry has right now against cheap foreign sugar. The Committee on Agriculture and Food, chaired by Representative Mark Enverga, did its job. It heard from planters, millers, refiners, regulators, and farmers. It examined the numbers, and the record it built is now the basis for corrective action. And that is exactly, Mr. Speaker, what Congress is supposed to do.